Sa Diyos ang himaya, ang ginharian, kag ang pananakadungganan, kag pagpasalamat sa iya. Kag simbahon natin siya sa espiritu kag kamatuoran nga may pagtaha, may paghigugma, kag may paghidait sa aton tagipusoon, kag subong man sa aton mga kauturan. Himayaon kag dayawon ang ngalan sang Diyos nga Amay, Anak kag Espiritu Santo nga nagakabuhi kag nagawa kag wala nagakapulak ang iya mga pangako sa iya pulong. Himayaon, dayawon sa ulugon, kag ambahon naton